Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kaginuong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuosan Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay.
Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Kabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sin kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilin. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga Santos sang Diyos. Agod magintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw naman kita sang Lunes, petsa 14 sa bulan sang Marso, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes.
Aton dira ginabiabing mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga nag-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtob sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Medyo matulutawahay na ang tiyempo sini nga gabi mga kabombo no, kainas ang hapon nagabukbo ang mabaskog nga ulan, maayo lamang ang mga wala sang trabaho kaina, kaya kanami gid sang tulog no sa maulanon nga tiyempo. Sa piya ka bahin bangod sa mabaskog nga ulan, ginabaha ang pila ka bahin sa nga syudad sang Bacolod. Kaga masubo bangod isa ka 5 ka tuig nga bata nga lalaki ang nadulaan gid sang kabuhi matapos nga nalumos sa isa ka metro nga kalog no, nga nasulod kag nagsulod ini siya sa tamburong sa bahin sa nga barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod pasado alas 12 kaina sang udto. Kaupod sa nga biktima ang iya napulo ka tuig nga magulang kaga iban pagin nga mga kabataan samtang nagapanglakato na kuntani papauli nagikan sa ilang nga paghampang. Bangod sa mabaskog nga pagulan, nagbaha naman no sa nasambit nga lugar kung sa diin nalapawa na ang dalan kaga hindi nakitaon ang kalog. Ginambala na no ang mga ini sa nga isa ka babayi nga hindi bala maglakat sa bahin sang kalog. Apang didto gihapon ang mga ini nagtindog, tubtob nga nakadalinas ang 5 ka tuig nga bata. Kaga ulihin na lang nga nakita no sa nga magulang, ulo na lang sini ang nagatuhaw kaga wala na masalba. Ini nga 5 ka tuig nga bata nga lalaki no ang ginaligar nagsulod sa tamburo nga naglapos naman sa bahin sa nga Panaad Park and Stadium dito sa maya barangay Masilingan, kaga nasapwa na lamang nga wala na sang kabuhi sa sulod sang tamburo. Masubo no, ginatinguhaan na sang barangay nga maklaro ini nga tamburong kung sa diin mahimo nga nasalawid ang bata bangod sa nagasupon nga sagbot. Buwas nga adlaw isa na naman ka round sa nga oil price hike ang igapatuman. Presyo sang gasolina buwas nga adlaw magasaka sa nga 7 pesos and 10 centavos. Ang presyo sang diesel magasaka sa nga 13 pesos and 15 centavos. Kag ang presyo sang kerosene ang magasaka sang 10 pesos and 50 centavos. Kay na madamo naman sa mga naghingagaw patughong kaya awat pa na no ang 10 pesos kada litro kung 5 ka litro imo patugong 50 pesos pa na. Padayon nga nagapanawagan ang mga drivers sa gobyerno nga mahimuan balas ang tikang agod nga mapanubuan ang presyo sa nga gatong kaya aw-ahaw na lang adaan no ang nagakaganar sa mga drivers kada adlaw. Suno gani sa mga drivers nga na-interview naton ang ilang nga magasto sa gasolina 350 pesos kada adlaw. Ti ang ilang nga ginakita bala no 800 pesos lamang sa bilog nga adlaw. Ti ang mabilin sa ila 450 ti buhinan pa na bis ang ilang nga ginapanyaga. Fuel subsidy na lang gid no subong ang paglaom sang mga drivers kaya nagpagwa na sang statement ang Department of Budget and Management sang tinalikdan nga simana nga madulaan sa nga 117 million pesos nga revenue no ang DBM kag maapektuhan man ang budget sang iban nga ahensya sang Department of Health sa nga DepEd kung suspendihon ang koleksyon sang excise tax sa produktong petrolyo. Sa Marso 21, tubtob Marso 22, masunod nga Lunes, tubtob Martes, ang ginbansagano nga People's Holiday kaga magapatuman ang pila ka mga grupo sa nga transportation, sa nga pag-untat biyahe, transport strike no, sa mga pampubliko nga salakyan kaga hindi man magwa sa ilang mga puluyan ang mga residente nga magaupod sa sininga kausa kadungan sa nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Di kadungan no sa nga pagsaka sa nga fuel, sunod-sunod naman ang pagsaka sa nga presyo sang karne sang baboy. Sa pagpanglibot sa nga Bombo News Team sa Maya Libertad Public Market, nagasaka na sa nga 290 pesos no, ara na sa 290 pesos ang kada kilo sa nga baboy. Di kada semana nagasaka no ang presyo kung sa diin sang nakaligad yara lamang sa 265 pesos ang kada kilo. Amo ginapanawagan sa karon no sang kadamaan especially sa maya national government nga mahimuan balas ang pamaagi nga mapanubo ang presyo especially sa gatong kag sa mga commodities. Aton man pagka-checkeron dugay-dugay no kaya Bombolyan ni Zilminardo ang tuhoy sa sunog nga nagluntad sa syudad sang Kabangkala. Initial nga information, masobra 1 ka milyon ang balor sang halit nga gintuga sang sunog.
Sa Banwa sa nga Hinigaran, duha ang patay matapos ginarado sang isa ka truck nga may karga nga construction supplies ang isa ka pribado nga salakyan kaga motorsiklo. Ato ni na karon na pagkakuhaon ang dugang nga detalye sa patrol kaya Bombol yan ni Zil Minardo. Sa Balita National, si presidential candidate Bongbong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos, ang hindi magtambong sa debate nga pag-host o kana sponsor sa nga Commission on Elections no sang COMELEC nga natalana sa Marso 19. Si BBM ang nagaisano no nga presidential candidate nga hindi magtambong sa COMELEC debate. Kaya may tambungan siya kuno nga aktibidad kaupod ang iya nga mga supporters sa field. So instead of attending debates, ang anay senator ang mag-focus na lang kuno sa face-to-face campaigning. Kung ako supporter no personally, mas prefer ko yang makitaan ang akon nga kandidato sa debate sa COMELEC kaysa pangampanya no. Kaya ang pagsabat niya da sa mga pamangkot paglatag sa iya nga mga plataporma, form na sang campaigning. Tiya iya man na desisyon depende na lang na sa mga pumuluyo ang pag-interpretar sa hindi pagtambong ni BBM sa debate nga mismo ang COMELEC no ang poll body na gid ang mag-host. Kung kaisa do kanami na lang bala deactivate no kaya puros na lang lalisay sa politika ang nagakakitaan ta sa news feeds. Liberta man na no kaya expression man na naton sa nga pagsuporta sa imo nga luyag nga kandidato. Pero kung kaisa nagaguluha gid yang mga keyboard warriors bala nga do wala na sa lugar. Mga feeling experts bala nga hindi man gani kapasar sa reading comprehension. Ari balang post sa nga tinalikdan no tuhoy to bala sa rally ni Vice President Leni Robredo kaga ni Senator Kiko Pangilinan sa maya Paglaom Stadium no atong nagtrending to ambot ko na sinuto ang pabida nga nagpost nga 70 million kuno ang ginsulat sa nga Bombo Radyo. Gina-screenshot niya ang post sa page nga naka-auto-translate sa Facebook. Originally, 70,000 no ang post naton sa Facebook. Local media kita diri no sa Negros, Hiligay no ang aton nga ginagamit magasulat sa nga balita. Ti ano ang Hiligay non sa nga 70,000? Si 10 mil. Sa Hiligay non, 70 mil is 70,000. Common sense na malang na guro, ginalalisan nyo gani ko na kaigo ang 70,000 sa Paglaom Stadium. Tapos batsyag nyo naging sa amon, mango ang mabutang 70 milyon. Ang problema, kaya ining auto-translate balas ang Facebook, no, bangod nga automatic gani, 70 milyon ang paghangop sini, kaga amo ina ang iyang gin-translate sa English. Kangay mambala no, sa nga title, sa nga aton nga programa, no, subong, Bombohanay sa gabi. Kung naka-auto-translate, bomb at night ang nagagawa. Kaya syempre, ang Facebook, no, ang auto-translate system sini, limitado lamang. I-kumparar mo bala ang abilidad sang isa kagin program lamang no, nga system sa abilidad sang panguna-una sang tao. Galing mayara, gid yang aluyag lang siguro magpasikat bala. Makitaan mo nga translated from English, wala mo malangin pindot ang si original. Ining nag-post-post, gid bala una-una, no, kung base gin pindot mo gid man. Kabalo naman sa siguro sa nga original post, galing gusto mo lang gidya sang attention sa Facebook. Siyempre, damo reactions, damo comments, iban nga daan duhangol-angol sa likes. Ang iban mga feeling alam man dayon makakomentar bala, makabash nga fake news kuno. Di din ka mo mapate sa TikTok. Mga netizen subong no, especially sa tion sa nga eleksyon, do mga feeling abogado, mga feeling mathematician, mga feeling political expert, historian, do mga wala diferensya. Hindi ka mo gani kabalo magpindot sa nga si original sa naka-auto-translate nga post. Tapos do kamo do sa PIO pa kamo mag-depensa sa mga facts nyo halin sa TikTok. Wala kita diri pinalagpat no, ang mga ginapangwaragwag diri naton nga mga impormasyon. Nagikan ina sa mga lehitimo nga mga sources no sa statements ang aton mga gina-interviews. Wala kami diri pinataka lang kag nagahimo-himo istorya. O kadamo gid sa mga mga triggered nga mga supporters no, mga maalam kuno abi
do sa mga piho balati do sa piho madayon mag-comment dira sa Facebook nga wala gani ginabasa, wala gani nakaibalo no sang matutuon nga natabo. Ato pagid ang naninggit no kag nang lampos bangko kaya Bombo France Andrew Burgos sino to si Rodel Concha. Bowser, do edukado ka man ko do nga nagamamo ka to. Do ginpakawian mo lang bala ang ginsuportahan mo. Let's say be pressured ka na pero not to the extent no nga do simoon mo ya ang tao. Kaya ato to sila no mga reporters agud nga mag-cover. Kitaan patudaan mismo ni Bacolod Election Officer no Attorney Revis Orbito ang pagpangningal mo. Kaya Bombo Andrew may video pa to. Hindi man siguro mag-react ang mga kaupdanan tadi sa Bombo ko na justifiable no ang imo ginhimo. Maayo lang kaya na-maintinar ni Bombo Andrew ang iyang composure no. Kung iban to guro base nasumbagan ka na. So let's be mindful no sa aton nga mga actions bala organizers kamanda, staff kamanda, may posisyon kamanda. Wala kasang kinamatarong nga mang simo-simo no, mga singal, mang lampos bangko. Maskin kay sino kaya hindi ikaw no ang nagapakaon sa ila. Kung hindi mo gusto mabalikan, pataha ka no, hindi ka magbinastos. Sa mga supporters da no kung kung loyal gin man kamo kag die hard gin man kamo sa inyo nga mga ginasuportahan tiya inyo man na deber no especially sa mga rallies kag mga events bala. Pero dapat mas mangin mindful kita dapat sa aton nga mga actions especially sa mga grabe gid dara mag-represent ang ilang nga mga ginasuportahan. Kaya kung magpinadayaw ka mo dira hindi ganiya malikawan nga maskin maayo ang inyong kandidato may negative gina nga mabalik sa iya ginapakawian nyo lang. 51 minutos ang nakaligad sa Taknalas Nueves ang gabi. Siningatiwan ato na checkero na mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Yes, Bombo Jairi. So, diri kita sa mga balita nga natipon sang patrol kung sa diin Bombo Jairi duwa ang patay sa may banwa sang hinigaran matapos ni mabungguan o kan madulaan sang preno ang Mitsubishi Pusho truck nga may kargado sang construction supplies dito sa may highway sang Barangay Gargato Batdua sang hinigaran Negros Occidental kung sa diin santo sinis investigation sang kapulisan na Bombo Jairi ini ang Mitsubishi Pusho o kan Fuso truck natdulaan ini siya sang preno kagilayon nga nabungguan ini ang L300 no nga Mitsubishi man kag ining L300 nakabunggo sa Toyota nga Frida Bombo Jairi kag ini ang Toyota nga Frida may ginasundan pagid nga motorsiklo Bombo Jairi which is ini nabungguan kag may nagaangkasanay ini isa ka lalaki kag isa ka babayi ini ang driver sang motorsiklo Bombo Jairi ginkilala kay RJ Capero 33 anyos kag residente sang Barangay Bagaas kag ini nga back rider nga si Carla Magbanwa 43 anyos kag residente naman sang Barangay 2 kag inilunsay sila nga residente sang Banwa sang Hinigaran. So pakadto ini tani Bombo Jairi no. Ini ang mga salakyan from north transverse ini siya going to south Bombo Jairi. Subong ini ang Bombo Jairi ang tawag ang driver no nga si Sanito Cuno Jr. ara na subong sa may kustodiya sang police station sa may Hinigaran no municipal police station ini si Sanito Juno Jr. amo ini ang 39 anyos kag residente ini siya Bombo Jairi sang Barangay Mambulak syudad sang Silaybari Company driver ini siya sang Mitsubishi Puso truck Bombo Jairi sa subong no gina amat-amat naman ni obra sang nakapreparado na sang Hinigaran Municipal Police Station sini ang ilang nga papeles in kaso nga magdesiderged nga magpasaka ini sang kaso ang pamilya sang biktima Bombo Jairi kay dead on arrival gid ini ang duwa ka biktima Bombo Jairi sa subong pero daw sunod sito kay Police Captain Ryan Villasario depende ini sa pamilya kag sa suspetsado kag sa kumpanya man Bombo Jairi kung mapasettle ini ang pamilya sa suspetsado kay kalabanan Bombo Jairi kung magpasettle naman lang ini no so makabaton man ini sila sang financial assistance pero kung magpasaka sila sang kaso so kalabanan gid Bombo Jairi hindi na ni maghatag ang suspect sa pamilya sang biktima. So amo nang hulatan nato na Bombo Jairi kung ano ini ang desisyon gid sang pamilya sang victim Bombo Jairi. Bombo Jairi pamatian bala naton ang dugang pagin nga pahayag ni Police Captain Ryan Villasario. Actually no, ang mga nato na involvado ni sang apat ka mga vehicle.
So ang unang ang unang vehicle is ang Mitsubishi Fuso truck. Gina-drive ni Sanito Huno Jr. Kagang ikaduha isang Mitsubishi L300 color white, and then Toyota Hilux color Freedom nga color white. Then and then ang isa ka motorcycle. Yes. Without sidecar nga Racal 110. So ang ini nga ang apat ka vehicle going to Kabangkalan from Bacolod, from from north to south ang transverse nila. Ang ini nga ang Fuso truck nga maneho ni Sanito allegedly is nadulaan ko brake. Yes. That's why nahit niya ang Mitsubishi L300. And then ang Mitsubishi L300 naman na hit niya man ang Toyota Hilux nga naga-parking, and then nagdiretso niya siya dito sa duha ka sa Racal, wherein duha ka babae kag lalaki ang isa ka driver kag ang back rider sini. Amo ni ang aton biktima nga napatay ang driver kag ang back rider sang Racal 110. Sir, sino ni ang mga biktima, sir? So ang biktima ginakilala naton nga si RG Capero, 33 years old, male, single, residente ni sa Sitio Cusol, Barangay Bagaas, Sininga, Hinigaran, Negros Occidental. And then ang back ride ginakilala naton nga si Carla Magbanwa, 43 years old, female, single, residente man sang Barangay 2 sa Hinigaran. Yes. Sir, ni sir ang mga driver, yes, ang Toyota, kay isang L300, may mga pilas man sila, sir? Actually, wala sang pilas ang aton sa Mitsubishi L300. Kag ang Toyota Hilux naman ton is naka-parking sa, wala man sa driver. Yes. So amo lang na ang naton. So amo lang gid ang duha ang may gid. Sir, ano ni ang disposition sa driver, sir, isang truck, sir? Actually, ang disposition sa atong truck is under custody naton sa Subong. Gawit kita sang complainant nga mga relatives sa mga napatay nga magreklamo sila. And then ready naman ang aton mga dokumento para makapasakat ang case. But sila nga mapariglo sila sa family. Sang suspect kag ang company sang ginatrabahoan sang suspect naton. Oh, okay. Sir, ni sir ang truck, sir? May dala to? Hardware construction ni sa kay ginapanagyahan ni sa mga Gutchanko Enterprises. Okay. Construction ma-deliver supply. tani ni siya. Ma-deliver tani diri sa Banwa sang Hinigaran. Sir, sir, adlaw pa man ni natabo? Alas 2 sang hapon, alas 2 sa imedya sang hapon. Bambolyani? Yes, Bamba Jairi, amo na subong nga Bamba Jairi, no? Ang update dito sa nagaluntad sini nga aksidente sa may Banwa sang Hinigaran. Depende na ni Bamba Jairi sa family gid sang victim kung mapasettle ini sila na sa suspetsado kay sa company man sang truck sini nga nakabunggo Bamba Jairi. Yes, sa Bamba Jairi, kasubong man isa sini ka masubo man nga balita kung sa diin apat ka mga totally damaged kay isa man ka partially damaged ang apektado dito sang sunog, no, sa may syudad sang Kabangkalan, which is masobra 1 milyon sini ang nahalitan gida Bamba Jairi, no, kana propiedad nga nahalitan sa nagluntad nga sunog sa G. Cordova Street, Barangay 3, syudad sang Kabangkalan, kung sa diin santo sini sa investigation nga sang Bureau of Fire Protection Kabangkalan City nga ini ang sunog nagahalin ini sa second floor o kung sa ibabaw nga panalgan sini sang balay ni Marilor Hernando tungod ini sa light materials Bamba Jairi ang ila sini nga panimalay sumayara isa gid ni ka compound, no, nga apat dira sila sa isa ka compound kang may ara pa gid nga pamilya kabalatungan, no, nga nadali sini o nakatupad sang puloy-an nila nga nasunugan man Bamba Jairi o
nadalahi sa sunog sini, which is ini ang apat kapanimalay amoy ni gani ang totally damage kaga sa piyak Bombo Jerry, isa ka partially damage ini. No, ang sa babaw sinisang balay ni Ma'am Marilo Hernando is may naga-board ini, so bali naka-separate ang kwarto nga tatlo ini ka kwarto ang sa may second floor Bombo Jerry. So naga-board dira ang mga kauturan naton nga Muslim, so may mga businessman sila. So ang ginatanaw sini nga tunaan gid sang sunog isa mo ini ang mga electrical nila dira sa babaw kon kuryente Bombo Jerry. So may posibilidad siguro nga may nakasaksak dira no tungod subong fire prevention month Bombo Jerry no sa tuig sa nga 2022 o kana bulan sinisang Marso Bombo Jerry, which is sang wala may nakapadawag dira sa may Kabankalan Bureau of Fire Protection Bombo Jerry. So nagwa ini ang si Sir na Hernandez na nakita dito nilang daw medyo maitom ini ang kalayo nga daw grabe gid ang tupok sang aso Bombo Jerry. No, pagkita ini ni Sir Hernandez ang Fire Marshal Inspector gid sang Kabankalan, so ginpagwa niya ini ang duwa ka fire truck Bombo Jerry no kagi respondihan to nila. So mga 12:45 to kag na fired out na ini ang kalayo Bombo Jerry. So sunog gani kay Fire Inspector Hernandez, so medyo madasig-dasig ini ang pagkalap sang kalayo, which is nag-augment pa dito ang ilog nga Bureau of Fire Protection Bombo Jerry kay nagpanumdom gid ini no sa mga pumuluyo dira sa may syudad sa Kabankalan nga chikeron gid permi ini ang ilang nga mga panimalay antis maghalin sini Bombo Jerry. Sa Bombo Jerry, para sa dugang nga pahayag, pamatian bala natin si Fire Inspector Fire Marshal Inspector Harry Hernandez. Bali ma'am, na-receive na mo ng call. Wala kami isang wala kami isang legitimate nga call, no? Yes. Nakita lang namon sa fire station. Kalapit lang sang black smoke. Yes. And then, kaya bimiro nga na-monitor naman ma'am sa radio, ang caller sa DRRM natin, kasi kami nag-standby ng frequency. Yes. May shooting incident sa G. Cordoba Street, Yes. no? However, nakita namon nga may black smoke sa nga area man. Yes. Kasi, ginpagawa ko nga itong duwa ka fire truck, responde. Tungod sa black smoke nga nakita namon. Yes, sir. Apag nga ibalat si fire scene, kadako na gid sang kalayo. Immediately, nagkanda kami isang firefighting operation para nga mapalong layo natin ang kalayo kagad na maglakta sa mga tupad ng mga pamalay. Yes. Kuan ang aton mga ang affected or damage sa mga fire call. Bali 4 ka total. Kag isa ka partial damage, ma'am. Yes. Ang ginalinan sang sunog dito sa second floor sang balay nga ginapanagyahan ni Marilo Hernando. Yes. Sa Hernando compound ay isa pagid ka structure nga nadamay amo ni ang ginapanagyahan ni Giral and Cirilo Hernando. Pamagutod ang balay ni Mariloy amo ni Ilaya Iloy. Yes. Ang tupad nga na-damage man, 2 mga structure, ma'am. Yan ni Mr. Emmanuel Kabalatungan. 2 ni ka structure. Totally damaged man. Yes. And then, ang yan ni Mary Jane Lina, partially damaged, ma'am. Ang aton nga alarm, nakalabot sa sikan alarm, nag-augment sa aton ang ilog fire station. Yes. And then, palong natin ang kalayo, alas 12:41.
Nag-responde kami alin sa station, alas 11 City. Nagabot kami sa fire scene, alas 11 Milby. Yes. During lapit kami sa amon katama ang fire incident. Ang total damage natin, ma'am, is amounting to 1,200,000 more or less. Mga balay ni ma'am nga involved, made of mixed materials, Okay. hollow blocks, kag light materials ang babaw. Yes. Kadasig lang yun ang paglapta sa atong kalayo. Yes. Fortunately, tungod sa kasig masama nga pag-responde, na-prevent nato ang pag-spread sa kalayo. Sa una, pirmi na muna ginahambal, ginatag namon ang mga precautionary measure nga ma-prevent naton ang ginatawag na sunog. Kaya ang sunog, hindi lang nagkatabo sa Fire Prevention Month, Marso, year-round ang sunog ang kakatabo. Sa Bureau of Fire, may mga precautionary measure kami na ginapanomdom sa mga pumuluyo regarding sa matabo nga sunog nga kadakog yun sa maalit, no? Yes. May mga fire city tips kami, pero sa amon plan ligtas nga pamayanan, every week may 3 times a week kami nga galibot sa amon nga area of responsibility, nagapanong gid regarding sa prevent sang kalayo mga sunog nga matabo sa isa ka lugar. Yes. So, amo gina sir no, sa bahin sa aton nga Amo na. So, ano ginagawa ko na sir? Hindi natin ma'am, ang boarding house nga wala sang business permit, tapos hindi sila natin matagaan sa mga safety tips regarding sa mga electrical installation. Kung wala tayo nila mga itong nga gina-super subong pandemic, kami sa Bureau of Fire mandate kami mag-conduct sa house-to-house inspection. Yes. However, tungod sa pandemic ni, refrain kami sa house-to-house inspection tungod sa makabasit may virus kami nga dala sa pumuyo, wala gid na implement anay, may mga suspended nga mga trabaho kami sa Bureau of Fire. Tungod sa pandemic, ma'am. Sir, i-clarify ko lang, sir. Ga-operate ni boarding house ang nasunugan, sir? Ano, ma'am? Oo, ma'am. May boarding house? Ang second floor, actually, ma'am, ang point of origin natin sa second floor, sa ay nga ginapanagyahan ni Marilo Fernando. Based sa investigation namon, ang second floor ni, ginimo yan yung boarding house. Okay. Ano sir, damo kwarto, sir? Ang sa second floor na? Ang sa second floor, ma'am, 3 na ka kwarto, nag-occupy ko na nga ito ng mga brother ng mga Muslim. Yes. So, during sang balete, mga Muslim, mga negosyante man ilan sa mga pahuway sila. Pagkaaga, makita naman sila sa start naman nila business, sa pagkaaga. Amo lang ilang mga usual na obra. Yes. Initial naman ng cause of fire is electrical in nature. Ang nagbalik-balik paluwat investigation ng akong mga investigador. Tungod nga ang tinan sa babaw, wala pa sila kaabot. Simple buwas, mapaluap kami investigation kasi dili nga sanag na. Yes. Makatag kami sa amon nga findings, kung ano gid ang aton nga cause of fire. Bombolyani? Bombo Chaire.
Yes, so Bombo Jerry, no? So, amo to ang pahayag ni Fire Marshal Inspector Harry Hernandez nga dapat agad na Bombo Jerry, no? At ginapanumduman higit ini ang sabahin sang mga taga-syudad sang Kabankalan. Kag miski na Bombo Jerry, no? Hindi lang sa syudad sang Kabankalan yung mga pumuluyo sa tubtub sa Makabati. Sini Bombo Jerry, no? Chikeron gid ini ang mga panimalay antis maghalin, no? Sa tagsa-tagsa naton ka panimalay kay ti amo na ginahambal sa Bombo Jerry perme nga mayo pa makawatan ka hindi ka nang masunugan. Correct mo Bolyani, sumayo lang gid kay wala sang nadulaan sang kabuhi sa sunog. Yes, so wala man sang reported nga casualties of Bombo Jerry. So kamusta sa karon Bolyani ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Yes, sa Bombo Jerry, no? Subong may makita na kita nga bituon, no? Kagabulan sini sa may kalangitan naton Bombo Jerry. Although danlog pagid kag mabasa-basa ini ang dala non, so pero matawhay kag malinong subong ang syudad sang Bacolod Bombo Jerry kaluyan ka, pero ang temperatura do indigid amo nakabugnaw na medyo mapaang-paang pagani biskan nga halin kagina, no? Nag-ilinulan o nagapanalithi subong wala na gapanalithi, so medyo manami na ang tiyempo ta subong Bombo Jerry. Sige Bolyani, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Jerry, amo yadto ang mga balita gikan sa patrol. Ini si Bomboliani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kaya Bomboliani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. Ambal niya Sir Elmer Garde, hindi na kuno salapakon ang amo sina ang mga tinugano at ubla kay natin. Sakto na sir no, galing kay kung kaisa, dapat nga maathagan man sila bala kaya gapinataka lang komento. Sumayong gabi lang no, kaya Sir Elmer, kaya Carl Alfred Amandre, kaya Sir Roland Canson, kaya Mama Arcel Gonzalez, kaya Sir Jonel Catchon Laurente. Maya nagpasa din no sang picture sa isa ka gasolinahan, maya nagpatughong pagidya, maya dala duha ka drum, literal nga drum. Yung kaisa hindi mo man sila mabasol no nga manginyawat bala kaya kadako man nga daan sang pagsaka sang presyo sa kada litro sang produktong petrolyo. Tiya awat pa na ang pulo ka pesos bala kada litro, although do ka sobra-sobra naman niyang duha ka drum. Tiya buwas sa aga pag-checkeron man no sa Bombo News Team ang mga gasolinahan kung ano ang nangin sitwasyon na subong adlaw kaga kung kamusta man ang ilang supply. 13 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song.
why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to free